Sa Bacolod City naman, isa ka lalaki nga ay nahunong sa presuhan sa kaso nga droga, gintiro patay isang hindi makilalaan nga mga sospetsado. Yaring balita ang atong gintutukan. Nagahilibion si Alice Joan sa gindangatan sang iyabana nga si Jomar Parafil. Si Parafil ang gintiro kagabi sa Araw Relocation Site, Barangay Estefania. Samtang saksi mismo ang iya mga kaingod kag manghod. Buot sa mabiligo na sa may kwarta na sa ito ya. Panagtag na sa kwarta na sa mga bata, mayara lang sa. Tato ka makabataan ang ginbilin sang biktima nga nagaobra sa isa ka machine shop. Malapit duha ka tuig ini nga napreso sa kaso may angot sa droga. Apang nagapating asawa nga madugay na nga naguntat sa iligal nga aktibidad si Jomar. Kung sinuungan ka mo nga mga tao nga wala sing kaluoy. Ano gid lang sila sa panak sa inyo nga ginamo nyo gid ni. Mismong manghod niya si Alice Jojo ang saksi sa krimen. Wala sang tabon sa guya ang mga sospetsado nga nagtiro sa biktima gamit ang kalibre 45 armas. Antis malagyo ginbalikan pa ang biktima kag liwat gintiro. Naglagan na yun. Kay kung pulis to yan, hindi na yung maglagan. Kag tapos kung pulis, damo sibilyan, hindi sila yung magtiro. Kaya damo sibilyan, paglagan sa magulang ko. Padayon niya ginahibalo ang mga sospetsado kag motibo sa krimen. So far, usap ko lang ngayon ng mga utot. So wala din silang identification. Bangod sa kalayoon sang lugar, masobra 30 minutos bago nakaabot ang ambulansya, gindeklara nga dead on the spot ang biktima. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.